Gintuad ni Senadora Imee nga may posibilidad nga magbago ang testimonya sang pinakatestigo sa nagapadayon nga investigasyon sang Senate Blue Ribbon Committee sa korupsyon sa flood control projects. Naibalawaan nga si Guteza nga na Philippine Marines Technical Surgeon kag surprise witness ni Senador Dante Marcoleta. Nagsugid nga nagdala sa sang maleta sang kwanta nga ginatawag nga basura sa balay. Nandayanay Congressman Elizalde Co kag niyanay Speaker Martin Romualdez. Sunog kay Marcos, ginapressure kag ginapahog ang pila ka testigo nga bawion ang ilan na una nga mga testimonya. Ginpahayag pa sang senadora nga si Guteza ang mayara sang pinakamabugat nga buyan nga mga pahayag. Maiban pa nga testigo nga ginaponggan nga magsugid sa ilan ibaluan kag hindi gusto imbitaron sa hearing. Wala ginbuyagyag ni Marcos kung sino nagapanguna sa pagpahog sa mga witnesses apang sigurado ini nga magagwa ang kamatuoran sa ulihi. May impormasyon man sa nga iya pagkaisa nga si Anay House Speaker Romualdez ang posible nga maging star witness pero hindi pa sigurado kung magatambong ini sa hearing. Ang mangyayari ngayon, magre-recant ang mga testigo. Panoorin ninyo, sigurado ako dyan. Isa-isa yan, na biglang babaliktad. Dahil pre-pressure, tinakot ang pamilya, at halos tinutukan ang asawa at anak. Alam na ninyo kung sino yung pinakamatindi ang testimonya. Kasi pinakamabigat ang kanyang testimonya. Dahil doon, may personal knowledge at matapang na ibinunyag ang lahat. Talaga naman, tinakot ng todo-todo ang mga pobreng testigo. Hindi tama itong gawain nila. May iba pang mga testigo na pinipigilan na magsalita.